puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem, nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad Ginoo sa paghidait suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag
ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo, O Diyos, kay giluwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasulod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligid sa tak ng alas 9 ang gabi. Mayang gabi mga kabombo, diri sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, kasubong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kakita man ang mabatian pinakasatuan niya live audio streaming sa www.bomboradio.com. Ang aton niya official website kay sa aton niya YouTube channel. Sa karon na medyo mahina-ihina ang aton nga signal sa Facebook, temporaryo wala kita danay sang Facebook Live. Tutok kita danay sa aton nga mga radyo kasubong man sa aton nga YouTube sa Bombo Radyo Bacolod. Adlaw naman kita sang Sabado, petsa 26 na sa bulan sang Pebrero sa tuig 2022. Kag sa subong nga gabi ako naman liwatang inyo mga kopod Bombo Zaldi Foro the Second. Sa subong nga gabi kitang pag-updan sa aton nga Bombo Patrol Reporter, Bombo Carla May Defensor. Kagkaroon kadto na kita sa mga headlines nasa nagapanguna naton nga balita lokal, national, kag international. Sa aton nga nagapanguna nga balita lokal mga kabombo, dugay-dugay aton hibalon ka puti Bombo Carla May Defensor, nahanungod ya sa magtiyo nga pilason matapos ang nagluntad ya nga shooting incident kasubong man pagpanglabo dito ya sa syudad sang Kabangkalan. Balo nato na inadugay-dugay mga kabombo kung ano gid balang gintunaan kung nga amin nagluntad yang pagpaniro kag pangpanlabo dito sa Magtiyo. Ako na dirasan tunga sang Magtiyo dito ya sa bahin sang syudad sang Kabangkalan mga kabombo. Magluwas dira may ara man nga isa ka lalaki nga pilason matapos siya nga ginbuno dito ya naman sa Banwa sang Calatrava. Samtang sa dugang pa naton nga balita no mga kabombo, sa karon dito sa balita naton sa luwas ang pungsod sa bahin sang Ukraine ikaduha nga adlaw nga nagapadayon ang ni katatlo na nga nagapadayon ang invasion sang bahin sang Russia dito ya sa pungsod Ukraine mga kabombo. Sa sinilang ganin man mga kabombo, nagpagwa ang Russia sang statement sa mga panawagan sa media nga hindi kuno paggamito ng word nga invasion. Nahanungod ya dito sa nagakatabo sa ila. Magawas dira ti masubo-subo ng nagakatabo dito sa bahin sang Ukraine kung sa diin niya nagdangat na sa 198 mga nagkalamatay bangod sa nagakatabo yang paglusob sang Russia dito sa bahin sang Ukraine mga kabombo. Kalakip dira sa 198 tatlo ka mga kabataan. Tiyan mo na ang konsekwensya sining kakatabo yang kung may magluntad nga gera balati bisan niya mga pumuluyo nga inosente nga wala ka namo sa nagakatabo nagakadalahig
butang tawa na gani ang inang mga bisan pa hindi naton niyambal mga hindi ya civilian bisan na mga militar sina may mga pamilya man na may mga mahal man na sa kabuhi ti amo na ang masubok apang kung may nagakatabo nga mga gera madamo gid sa mga nagakadulaan sang kabuhi. 198 na sa record ang mga nagtaliwan lakip dira ang 3 ka kabataan kay mayara sang 1,115 nga mga nasamaran. Dira sa 1,115 nga nasamaran ti may nalakip man gihapon nga 33 ka mga kabataan. Bisan pa manunduman naton ginambal to sa nakaligad sang Russia, naligad lang ay adlaw nga hindi nila tuyo nga mag-target sang Ukrainian citizen. Ang ila lang niya kuno nga target ang mga facilities, military facilities sang Ukraine ti apang hindi malikawan mga kabombo ang ining mga pumuluyo nagakadalahi gid nakakaulamid gid. Ti naibaluan gani mga kabombo ti sa karon na nagdangat na sa masobra 800 ang mga infrastructure ang Ukrainian military site ang nagkalawasak na kuno sang Russian forces sa sulod sang duha na kaadlaw mga kabombo. Masobra duha kaadlaw na sa subong ang nagluntad yang Russian invasion dito sa Ukraine mga kabombo. Kalakip dira ang 14 ka mga military airfields, 19 ka mga command post, 24 ka mga S-300 anti-aircraft missile system, kag 48 ka mga radar stations. Samtang ti ang mga pumuluyo man dito ang kalabanan naga-evacuate naman ti apang mabudlay dira kaysa piyak sang pag-evacuate sa mga pumuluyo nagaluntad man ang pagagutok sang trapiko. Amo na mabudlay magpalayo sa lugar kay hindi ka man basta-basta nga makaguha kay madamo sa mga nagabalabag na sa salakyan hindi man makalakat gid ang trapiko mga salakyan nga nagagwa gikan dito sa Ukraine mga kabombo. Suno gani sa aton nga mga interview man ilabi na dito sa Bombo International Correspondent naton kay Joy Fernandez Tolentino nga yara mismo dito sa Ukraine ti bangod sina nga hindi sila makagwa bala bangod sa gutok na ang trapiko ti dito na lang sila nagpuyo sa pamilya sang iyang amo. Mayara sila nga basement dito sila nagapanago. Pisar nga yara na sa basement yan nagkakabatian gihapon ng mga pagnilupok sa lugar. Kaya mo nang kulbaan no ang kadelikado sang nagaluntad yang gyera. Hindi man naton malikawan apang ti nagakatabo na madunduman naton sa nakaligad nagapahayag pang Russia nga hindi sila magsakop ya sa Ukraine. Apang pila lang kaadlaw matapos ang statement nga sina nakibot na lang kita naglusob gid. Naging sakto gid ang hambal sang US nga malusob gid kuno ang Ukraine mo kasubong man sang United Kingdom. Apang ti sa karon hindi man naton makita gid ang aktibo nga pagbulig sang Estados Unidos ang United Kingdom. Ang ginahimo na lang nila nagahatag sang sanksyon dito ya sa Russia. Kaso kalakip na kay Russian President na Vladimir Putin ginalimitahan ang iyang hulag ilabi na sa mga pagpatigayon sang transactions worldwide mga kabombo. Kasubong man ang mga Russian banks kag ang mga flights sa padulong o kunang operated sang Russian government ginadumilian naman sa karon madamo naman sa mga especially dito no sa western countries nga ginaban na sa karon mga kabombo. Samtang sa piyak nga bahin diri naman sa aton sa probinsya sa Negros Occidental si Negros Occidental Provincial Governor Bong Lacson nagapahayag man niya nga in kaso nga may mga Negrosanon nga OFW nga yara didto sa Ukraine nga gusto yang magpuli diri sa aton sa probinsya bangod sa gyera tinakahanda ang provincial government nga magbulig man nga makigangot dito sa aton nga Overseas Worker Welfare Administration o kun sa OWA agud nga mapapauli pinagi sa special repatriation abi ang aton nga mga pumuluyo.
Madunduman gani nga naghatag na sa 20,000 nga livelihood assistance sa mga repatriated OFW ang OWA nga ti syempre kinahanglan maglabay gid sa nagkakaigo nga assessment mga kabombo. Samtang sa piyak sinasang gyera nga nagkatabo dito sa Russia kag sa Ukraine ti ginalantaw man nga may posibilidad nga magsaka ang presyo sang karne mga kabombo, sang manok kag sang baboy. Kay nahibaluan nga 1/4 sang trigo bala mga kabombo ang ginagamit man nga mga feeds sa mga kasapatan, mga feeds sang baboy, sang manok ti kalabanan gikan sa wheat nga ginaproduce kalabanan didto sa Ukraine. Dito sa bahin sang kung sa diin nagaluntad ya ang gera tinaybalon 1/4 gid sang gina-produce gina-import diri sa aton nga pungsod nga ginagamit ya part na siya o kabahin ang main ingredients gid sa pag-ubra sang feeds tigikan didto ya sa mga wheat products sang Ukraine mga kabombo. Bangod sa giyera ti imposible naman nga makapatigayon sila sang exportation kay ti temporaryo busy sila dito sa pagpakigbato sang ilang pungsod ti temporaryo suspended man ang pagbaton sang Pilipinas ang 1/4 sina nga bahin sang wheat product dito ya sa Ukraine ti ang nabili na lang dira ang 75% nga ginakuha man niya sa iban nga mga nasyon ti lauma na naton nga magnubo o kung hindi man magnubo ang supply mamahal gid ang presyo sang mga feeds. Isa pagid sa balubantayan ang pagmahal sang presyo sang gasolina sa masunod nga semana nga ginapahayagan isang Department of Energy nga posible magdangat na sa 80 pesos masobra. Grabe no? Sang una yara lang na sa 50 sang nakaligad nga mga sang nanligad nga tinuig pila pa lang kabulan na nakaligad yara lang na sa 50 ang presyo sang gasolina. Ti sa masunod nga semana may posibilidad magdangat na sa 80 pesos. Dugang nga sakit naman sa bulsa sa mga aton nga mga biyahero, sa aton nga mga motorista, sa aton nga mga public utility vehicles mga kabombo. Samtang kadto naman kita no sa balita naton sa national ti nagpatigayon kaina no sang vice presidential candidate debate diri sa aton nga mga kandidato nato no para sa May 9 elections. Ti ang kanya-kanyang mga kandidato kaya syempre nahibaluan nato ng aton nga vice president supposedly may ginakapyutan may ginapanguyatan sila nga mga agencies nga amo na iya dira nakafocus ang ilang attention ti although diri sa aton sa karon sa kay Vice President Leni Robredo no, ang Office of the Vice President ti daw wala gid may na-preteniser ang aton nga gobyerno nga project gid bala nga kun sa diin sa makatutok ti apang nya tinahibaluan natin nga halin sang una mayara iya nga ginahatag nga trabaho para sa Vice President mga kabombo. Ti ang aton nga mga Vice Presidential candidates ti may kanya-kanya man sila mga preferred nga mga opisina kundi sila gusto nila nga ma-appoint kabahin na sang ila man nga mga expertise mga kabombo. Di kalakip dira ang mga aspirants sanday Vice Presidential candidate Professor Walden Bello ti gusto niya siniya ni Professor Bello nga i-appoint siya kung siya gid man magdaog bilang Vice Presidente as Financial Secretary mga kabombo. Kay hambal niya gani ti gusto niya dira siya sa Department of Finance. Amo na iyang pungkuan bilang cabinet position. Kay hambal niya pa bangod gusto niya syempre gusto niya nga ipromisa bilang siya ang siya ang vice presidential candidate partner ni presidential candidate Leo D. Guzman mga kabombo. Gusto niya nga iduso ang legislation of job security and higher wages. Ti gusto niya magsaka ang ang minimum wages naton sa 750 pesos per day. Ti gusto niya man magsaka ang purchasing power kay hambal niya gani amo na ang makahuman sang creative economy mga kabombo. Samtang ini namang si Vice Presidential Candidate Rizalito David
ti gusto niya nga dito saya makahuman sang gusto niya nga maghuman sang panibago nga komisyon. Ini ang Commission for Moral Renewal and Cultural Restoration. Kaya hambal niya gusto niya mabalik ang morality sa mga Pilipino kaga para kuno mangin mas maayo ang aton nga buwas damlag. Kaya hambal niya gani sa subong kuno nga tinion, sa subong iya nga henerasyon, mas madamo ang nagakatabo nga amorality. Kung bangod sina nagakadula ng pagsalig sa aton nga institusyon mga kabog. Samtang sa piyak kabahin ti ginapahayag naman niya ni Vice Presidential Candidate Manny Lopez nga gusto niya ibutang siya sa Department of Trade and Industry mga kabog. Sa DTI niya gusto ibutang kay gusto niya iduso ang Omnibus Investment Code nga legal framework para yang ang mga micro, small and medium enterprises akon mga MSME makarecover na pinaagi sa paghatag sang low interest loans mga kabombo. Samtang si Vice Presidential Candidate Francis Kiko Pangilinan gusto niya nga ibutang naman siya sa bahin sang kon magpungko gidman ti dira siya sa ibutang sa food security chief mga kabombo. Ti gusto niya masiguro ma-address ang issue na hanungod sa food security sang aton nga pungsod ang kakulang sang pagkaon ilabi na gid sa karon no amo nang gina problema man ang importation ang exportation sa mga basic commodities naton diri sa pungsod Pilipinas. Samtang si Vice Presidential Candidate Willie Ong nga mo ang partner ni partner ni presidential candidate Isko Moreno Domagoso ti isama niya sa karon sa ginatutukan niya gusto niya nga tutukan amo ang sa bahin sang health naton. Gusto niya nga ibutang siya sa Department of Health bilang magpumuno sa DOH. Tinahibaluan naman naton nga isa man sa kilala nga doktor ining si Dr. Willie Ong mga kabombo. Kay hambal niya gani isa sa mga main ged nga kinahanglan tutukan diri sa Pilipinas amo yang health. Although te ginahambal niya man nya kinahanglan man nga tutukan ang iban nga butang ti amo lang ginayang iya nga leading gid nga gusto gid nga pamunuan ang sa bahin sang aton nga DOH. Samtang si Carlos Serapio naman ti gusto niya sa Department of Foreign Affairs kay para mayara siya nga background sa channeling network channeling work kaga gusto niya nga ma-maintain ang maayo nga relasyon sa iban pa nga mga pungsod. Samtang si Senate President Vicente Soto III ti gusto niya dira siya ibutang sa Dangerous Drugs Board o kon DDB kay sa Department of the Interior and Local Government o kon DILG mga kabombo. Yan naman niya nga tutok na hanungod dira sa paglapnagon sang illegal nga droga kaga ti DILG dirigid sa kabilugan naton sa pungsod Pilipinas nga mag-regulate sa mga pagsulundan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Size 6 minutos na lang ang nabilin. Magadangat na kita sa takna nga alas 10 sang gabi. Balik naman kita sa mga balita natin diri sa lokal. Kaupod kay Bombo Carla May Defensor. Ang nahanungod naman sa mga natipon nga balita sang patrol. Pero antes na may panawagan kita danay. Ti ginapanawagan ang isa ka senior citizen. 83 anyos nga ginkilala kay Tatay Josue Hintugaw. Si Tatay Josue Hintugaw, 83 anyos, residente ni siya sa barangay Villamonte diri sa syudad sa Bacolod. Ti hambal sang iyang apo nga nagapanawagan si Shane Anilin Hintugaw. Ti hambal niya alas 8:30 kuno sang aga. Gulpiada na lang nadula si ilang nga balay ang iyang lolo. Kay antes na kuno nagapahayag na ni siya nga gusto niya magpuli sa Iloilo. Kon sa ilog, sa banwas ang ilog, tinahibalo naman naton kung kisa mga amon nga edad medyo nagabalik na nang ilang nga pinsar mo. Ti gusto niya gid nga magpuli sa ilog, ti apang daw wala bala na address ang iyang ginapangayo. Ti daw ginlita niya lang ang iyang mga kaupod sa panimalay
gulpyada lang siya nadula alas 8:30 sang aga. Ti gincheck man ni nila nagkatuman sila sa Ceres North Terminal para tanilang taon sa CCTV kung ang ilang lolo nakagwa gid man nakasakay gid man sa Ceres bus ang ginkatingala nila kaysa malawig nila nga pag-scroll pag-check yar sang CCTV footage wala gid nila nakita nga nakasakay didtong iya nga lolo. Ti amo na ang ginapanawagan ni Miss Shane Annalyn Hintugaw nga base mayara dira sang nakakita sa aton kay Tatay Josue Hintugaw, 83 anyos, nakasuksok ni siya nga orange nga polo shirt. Amo nang suksok niya, makita man naton sa litrato dira sa aton nga YouTube nga kung ano ang nasuksok niya. Amo man na ang duag nga suksok ni Tatay Josue sang siya ang nadula. Ti sa mga nakakita kung may impormasyon, mahimo lang mag-contact sa 0947-948-0245 sa liwat 0947-948-0245 mga kabombo o kung mahimo man makig-angot diri sa aton sa Bombo Radyo Bacolod mga kabombo. Okay, balik na kita diri sa aton nga balita lokal kay Bombo Carla may defensor yara na sa piyak nga linya no. Bombo Carla, please come in. Yes, sa Babansalde, duwa ang pilason sa nagtutad nga shooting and stopping incident sa may area sa Kabangkalan City sa may Sitio Saisi, Barangay Tanawan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ang mga biktima diri ang maging kalalakan day Michael Mallorca. Michael Mallorca, 46 years old, isa ka farmer, kag residente sa nasambit nga lugar Babansalde. Kagang isa diri isa ka minor de edad, kag residente man sa nasambit nga lugar Babansalde. Samtang ang suspetsado diri ang maging kilala kan daya Jero Mallorca, JR Mallorca, o kung si Jero Mallorca Bombo Zalde, yara sa 29 years old, no, kag residente ini siya sa nasambit na lugar, ay si JR Mallorca, 24 years old, kag residente man sa nasambit na lugar, kag isa ka minor de edad Bombo Zalde, na residente man sa nasambit nga lugar Bombo Zalde. Baling ining ang tatlo ka mga suspetsado, tiyo ini nila ang biktima, pagpakaisa ini nila ang ining isa ka na biktima o Bombo Zalde, no, isa ka minor de edad, no. So sa pagpangusisa sa kapulisan sa Kabangkalan City Police Station, sunod sa kay Police Master Sergeant Regalia Bombo Zalde, investigator on case, samtang nagapauli ini, no, ang duwa ka mga biktima, nagalakad ini sila pauli sa kulpi na lang nag-abot ini nga mga suspetsado Bombo Zalde. So wala sang karason-rason ini si Jiro gintiro niya ini si Michael Bombo Zalde kung saan iya ni nga tiyo sang wala mahibaluan nga firearm Bombo Zalde kaga na igo ini si Michael sa may upper right leg niya Bombo Zalde. So ang suspetsado nga si JR, so same time man nagintiro niya man ang biktima nga minor de edad Bombo Zalde nga pakaisa Manila sang wala nahibaluan man nga firearm Bombo Zalde kag naiguan ini sa iya sini nga natuo nga bahin. So kung right arm Bombo Zalde. So ang isa ka minor de edad na suspetsado Bombo Zalde, may ari ini siya sang bolo sang gulpiya lang agin labo ini si Michael sa upper kag lower left arm niya Bombo Zalde. So ang mga biktima nakadalagan pa ini sila kag gindala ini sila sa malapit nga hospital dira sa area sa Kabangkalan City Bombo Zalde. Kag ining tatlo ka mga magululuto disla Bombo Zalde, no. Ang ining tatlo nga ni kalagyo ini sila Bombo Zalde. So sa initial information sa mga kapulisan ukon na ang ginalantaw di isa ka mga motibo nga ginalantaw sa mga kapulisan Bombo Zalde, ining tatay sinisang tatlo ni ka mga suspetsado ginpatay sang magulang sinisang minor de edad nga biktima Bombo Zalde. Pero susubong yari ini siya sa police station kag napasakaan na ini siya sa nga kaso Bombo Zalde. So susubong at large ining tatlo ka mga suspetsado kag ang duwa ni ka mga biktima nakagwa na ini sila sa ospital Bombo Zalde kay may more ang ila sininga na angkon sa mga pilas Bombo Zalde. So Bombo Zalde pamatian nato ng pahayagi kan kay Police Master Sergeant Ramonito Regalia. Aligasyon sa mga bitima nga sanday Michael Mallorca kag Alem Mallorca. Napapuli na sila kuno alin sa Chinda sang
tinda sang sitio Saisi. Karap na sila sa dalan, gulpi lang kuno nagwa ning mga suspitsado. Nga tatlo ka suspitsado. Gulpi lang nagwa ang mga suspitsado nga sanday Giro Mallorca, GR Mallorca, kag si Jerry Mallorca, bali magulutod din sila nga tatlo. Pagkatapos, si Giro, wala sang kunano, gin si Giro Mallorca, gin tiro niya ni si Michael Mallorca nga bitima, ang gamit ang hindi makilalaan nga kalibre sa armas. Oo, dinigo, sir. Nego siya sa iyang tuong ibabaw nga parte sang paa. Okay. Samtang ang isa naman niya kasuspek nga si GR Mallorca, gintiro niya ang bitima nga si Alem Mallorca. Okay. Gamit hindi makilalaan nga kalibre sa armas. Nego siya sa iyang tuong nga kamot. Okay. Oo, sir. Samtang ang isa naman niya kasuspek nga si Jerry, nga armado sang binangon, labo niya ni ang suspect ang bitima nga si Michael. Kag naigo siya sa babaw kag idalom nga parte sang iyang wala nga butkon. Okay. Katapos sa moto nang nakapalagyo ang makapalagyo sa mga bitima. Kag sa ulihi moto gindala sila sa district hospital para mabulong. Okay. Sir, ini sir ang mga suspetsado kag ang mga biktima? Bali ang si Michael nga bitima kag ang tatlo ka magulutod, bali nablos siya ning tatlo. Tapos si Alem Mallorca naman nga victim. Bali pakaisa niya ni ang tatlo man ka suspect. Okay, si Michael, sir, kag ining isa ka biktima, sir? Bali inablos siya man si Juan. Okay. Si Alem. Okay, sir, ano ning rason nga agin tiro kag buno o kung gilabo nila ang ila sini nga tiyo kag pakaisa, sir? Bali may daan na sila nga kaso pagit nga na kuan mo natabo di sa kabangkalan nga mga past years siguro. Bali ang amay ni sang mga suspect. Nga si Jerry Senior. Ang ilan ni amay gin patay ni siya sang utod ni Alem. Nga hinaplos niya man, sir. Oo. Napakaisa man sinisang tatlo ka suspetsado. Bali ang nagpatay na sa kay dahil amay ari na diya sa prison na iya murder ang kaso. Napasakaan isang kaso. Ang sang previous pa lang nga case nila. Okay, ano sir, nagbalo sila? Hindi lang ko makahambal gid sang nagbalos pero basi may posibilidad siguro kay kon tanawon tang circumstansya daw may tendency nga mo na siguro. Ano ba gid sir ang ginalantaw, sir, nga motibo, sir? Nga amo ni ang ginhimo nila sa tiyo o sa pakaisa nila? So far daw hindi pa gid man kami makakuan gid ng iban pang anggulo, do drop lang kami ga focus sa ilang old grudge sa isa kag isa. Okay. Sir, ano ni subong ang status sa mga biktima, sir? Ang biktima nang bali na kuan na sila, na outpatient na sila. Okay. Hindi maging critical ang ilang pilas. Ining mga suspetsado, sir? Ang mga suspetsado is at large, wala sila madakpan. So, ang isa ka biktima kag ang isa ka suspect, sir, ano ni sir? Minor de edad? Si Alem 17 anyos ang edad, tapos ang isa naman man daw more or less 17 man. Minor man. So, sir, ano ni plano sa tiyo nila, sir? Pasakaan ini sila sang kaso? Bale, ang bitima nga si Michael kag ang pamilya ni Alem, kwanto sila gusto nila mag-file kaso. So, base sa next week, base posible ma-file ng kaso sa tatlo. Nang kay Kabudlay, ito bisang area dito. Yes. Kami to kadali-dali kay ang area nga natabuan daw boundary na siya sang the mountainous area bala, mga boundary na siya sang barangay Binavista kag barangay Tanawan. Daw may medyo ang
ang area bala daw ginapatalaman ng amon bala nga security man kung in case nga mag-ano kami to. Mag-conduct ang further investigation sa Bumukay Bombos la. Zalde. So amo to na ang pahayagi kan kay Police Master Sergeant Regalia, no, and investigator on case regarding sa shooting and hacking incident sa area sa Kabangkalan City, Bombos Zalde. Samtang isa naman ka nagluntad nga stabbing incident sa may area sa Calatrava, sa may Sitio Carbon, Barangay Hilubang, Calatrava, Negros Occidental. Kagang biktima dari among kilala kay Rabi Mapa, 21 anyos, residente na siya sa Sitio Buhusan, Barangay Makasilaw, Calatrava, Negros Occidental, Bombos Zalde. So sunod kay Police Major Lumiain Lidawan, Bombos Zalde. So samtang ang biktima yara sa nag-attend ini siya sang pre-wedding o kon likod-likod sa iya sining abyan, Bombos Zalde, sang ang isa ka unidentified nga persona palapit ini sa iya kag wala na hibaluan kundi ini siya nga direksyon halin nga mayara ini siya sang bitbit nga bladed weapon, Bombos Zalde, o kon kutsilyo kay ginbuno ini ang biktima sa likod nga porsyon sang lawas sa biktima, Bombos Zalde, sang after sang insidente palagyo sa gilayon ang suspetsado, Bombos Zalde, no? So hindi may hibaluan kung sino ini nga suspetsado kay hindi siya nakilalaan sang mga pumuluyo o kung sang mga tao sa palibot. At the same time amuman sang biktima, Bombos Zalde. So sa subong ang biktima yara sa ospital, no, gintapatan kag nakaigo nga pagpulong, Bombos Zalde. Bombos Zalde, pamatiyan nato na pangayag Lidawan. Based sa investigation natin, nagpiprepare lang po ng itong victim natin sa pre-wedding o yung tawag na likod-likod, yung friend nila. Okay. And tumutulong sa family ng groom, preparing for food, for wedding ceremony. Yes po. Yung suspect, accordingly, hindi nila kilala. Galing sa unknown direction, then armed with the bladed weapon, knife, and sinaksak po siya sa likod. Tatlong saksak po yun. Then after ng incident, tumakas siya. Hindi malaman kung anong direction yung kanila. Okay. Pinapuntahan po. Sir, ano po yung status ng biktima po ngayon? Sa ngayon po, nandito sa Calatrava District Hospital for medical treatment. And okay naman po yung victim po. Walang ma'am, reason kasi hindi nila po kilala yung suspect. And pati yung mga nakakita, hindi daw nila kilala eh. Wala mang any motive na pwede nating masabi na dahilan ng pagsaksak po sa victim natin. Okay, wala naman po siyang mga nakaalitan yung biktima? Wala naman daw po, ma'am. Bumukay la. Bombos Zalde, sa mo to na pahayagikan kay Police Major Lumiain Lidawan regarding sa isa kasabing incident ka naglunta dito sa area sa Calatrava, Bombos Zalde. Samtang isang pilasuno sa nagluntad nga accidental firing sa area sa Ilagan Street, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. So bali ini siya Bombos Zalde is late reported na ini, no, kung sa diin tulbado during duwa ka mga kapulisan, Bombos Zalde. So ang isa diri ako nang ining naglupo kang iya sining arma sa mga ako nang ginapanagyahan ini ni Police Corporal Jegan Pastor Pede kag ini sa residente ini siya sa Iloilo City kag ining nga niguan sini sang arma sa mga kilala kay Police Corporal JP Bautista, no, nga residente man sa Iloilo City, Bombos Zalde. Sampang magasa ka sa lakyan nagpanaog na ini sila sa kay Police Lieutenant Ruby Aurita magakandak ini sila sang casing and surveillance sa Barangay 6 Bombos Zalde. So, ini si Police Corporal Pastor Pede, ini siya nga ini siya no sila magapanaog na ini siya sa ilang service vehicle, pinili ni ini si nga firearm, Bombos Zalde, para makakandak ini sa food surveillance. Sang accidentally, ang iya sini nga firearm, naglupok Bombos Zalde kag resulta nga naiguan kag nakaangkon sa injury sa lower part sang dalom sang ilok ning
biktima nga si Bautista Bombazali, Police Corporal Bautista. So ini sa subong Bombazali status ni safe naman kiti menor lang ang iya silingan na angkon nga Pilas Bombazali. So Bombazali pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Ruby Aurita. Sunil to sa sang RPDEUC, pang medical bulletin niya, ara pa man siya kuno sa ospital, okay naman daw siya. Sa mga igo niya, wala kami kabalo kung diin gid exactly ang igo, basta initially sadtong February 20, ang report lang nila diri sa amon is na igo sa may idalom nga bahin sang iya nga tuo nga ilok. And as alleged nila, conduct sila sang surveillance and monitoring diri sa sa area namon, somewhere sa may barangay 6. Pag nila pag park, kay manaog na sila tani, gimbili nila kay malakat lang ni sila, ibilin tani niya ang iyang armas sa samtang pagbili niya, pagkuha guro niya sa iyang kilid, or nalipat siya nga nakaload siya. So amo na to accidentally na naipit sa iyang pants and then pitik niya. Balibadihay sila. Hindi lang gid ko familiar gid sa ila, ma'am. So, hindi sila abi namon tawo. Siguro ang ilang nga unit may ginhimo naman ang action taken. Mama Carla. So ang pahayag gikan kay Police Lieutenant Ruby Aurita regarding sa insidente nga naglunta dito sa area sang San Carlos City o accidental firing Bombo Zalde. Maraming salamat, Bumbo Carla. Bombo Zalde ang may ng report sa gikan sa patrol ni si Bumbo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Maraming salamat, Bumbo Carla May, defensor, para sugid padangat mo mga balita sa subong nga gabi diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Tiya mo na masubo-subo nga sunod-sunod man nga mga pagpanglabo ang nagluntad kag pagpamuno diri sa aton sa kabahin sang Kabangkalan kag Calatrava. Ang maayo lang nga butang ti ang mga biktima ti ayara na sa maayo nga kahimtangan nakaluwas ya matapos mabulong sa mga ospital. Amo na mga kabombo ang aton nga mga ginpadangat sa inyo mga balita sa subong nga gabi ti wala nakita sang nabilin nga mga oras. Liwat naman kami bantayan buwas para ipadangat sa inyo mga panibago mainit kayo nagabaga mga balita diri sa aton sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental kasubong man sa mga balita naton sa national kag international. Sa liwat sa aton nga programa Bombohanay sa gabi iningon nyo nga anchorman Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are